Paradyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Subong nga panahon matan, kinanglan mo nga magdiskarte, kinanglan nga makaibalo ka magdiskarte. Kay man kung makaibalo ka magdiskarte, ay ano-ano man na si mong profesional man. Dogdaog mo na sila ya. Galing Chotago, ikabata pa sakon. Oh, you see? Ang buot mo gali silingon matan nga gusto ka lang niya gali nga mangin boy astasan o? Gusto mo amo ka na lang sina? Hoy, gamiton mong abilidad mo. Kanugon sang kawais mo. Si barikuson mo lang gali ang isgan mo nga waisan? Pero Chotagoy, kung magdaog si Josephine sa pagkabarangay kapitan, ano yung papel mo? May poder ka man na? At siyempre ako ang advisor. Abaw advisor. Pero kung hindi siya magpati sa ihambal ko, kundi tahon ko siya. Ano ang kuditahon? Kung sa English pa, kudita, ambot silingon sina, to overthrown. Kung sa Inilonggo, pahalinon mo siya sa iya pwesto. Tariyo, nagali sa people power ka natabo sa idsa sang una, Chotagoy. Amo na. Bumayo. Mayo kay may nabalaan ka manggali. Amo gina ang buhaton ko matan kung hindi siya magpati sa akon. Naghalin nga ni si Marcos. Siya pa? Ano inapili mo? Nakasulat na nga kunti nga sa Amerika. Ay, wala pa man. Uy, pagali. Ay nga, aman pilimon, haw? Silit yung ako, niya kuno ako diri para makakatom ako sa Amerika. Makadto ka sa Amerika, pilimon? Pero, dalag ko ang mga tao dito, ya?
Kag wala dito ya tao nga malaway. Aday kagani kulapo. Nga ginahikayan mo ya si Pilimon. Kay sino siya anak haw? Oh. Hoy kulapo. Sa imo siya nakasunod. Oho, tanawa ba lang hitsura mo? Daw buksidor ka nga wala makatilaw daog. Antes ka maghikay kay Pilimon, tanawon mo da na yung hitsura mo, ha? Kung nakakadto na ko sa Amerika, tay, siguro mataas man ko, Oh. Sa ano ka magtaas kay palangga kaya sanduta? Ay, ano gidyang malain kung magkadto si Pilimon sa Amerika, haw? Himali mo? Basi kung makita siya sa mga direktor dito, kagkuhaon siya. Kag ano ang role niya sa pelikula? Sapat? Hindi gani na magkahangop sang in English. Bisan good morning lang. Wala, ang aswang. Napahimunong lang ko diya. Para nga magpati siya nga aswang man ko. Matuwad ko ah. Ari na siya. Wow. Paniro! Kaina ka pa? Bagulang. Mano ka? Mamagat ka naman tawo? Hindi. Makadto ako sa presinto. Mano ka to? Maparistro. Aragay. Nagabuto manggali ang mga aswang? Ano? Pigaw? Kami na ang ginasiling nila nga flying boaters. Ate! Ano? Maupod ka? Ay, hindi ah. Diri lang ko ah. Ano ang buhaton mo diri? Ay, nagapamantay man ko sang pwede ko nga maswang eh. Ay! Amo gali! Nahidlaw ka naman sang atay! Hindi lang atay. Nagakaon man ko matres. Ako ya! Hindi ko ya pala kaon sang matres! Ano yung paborito mo ah? Itlog! Wah! Pakan ako bala matres. Kay pakanon ko man ikaw sang itlog. Bastas! Wah! Dra ka na gani! Ato na siya. Wala. Naglupad siya. Hoy, aswang! Balik di! Kay maihatag ko sa imo nga itlog! Ito ako niya! Wow! Tagoy, daw nagapalang dulong panulo ko.
Ano? Pag inugay gani mata na, para naglakat kagid lang. Naglakat kita sa balay ni Josephine ng dulom dayon panulok mo. Ay, nano inartista ka? Paradyo ta kuya. Tuon na ya. Wala ko daan ka pamahaw. Nadismayagi ko. Kaya bi ko makakaon na ta sa ilan ni Josephine. Pero wala man to siya gali. Mugani nadismaya man ko. Gusto ko na sa nga daan mahambal nga magdalagan sa pagkabarangay kapitan sa eleksyon nga maabot. Pero naglakat pa siya gali. Hey, di malas. Pananaw ko na gid kay nga ang pamahon tas ang sa ila tagoy kalo-kalo nga may bacon kag egg tapos may padalon doon pa nga hot chocolate. Amo na nga naglaing kinapamatsyak ko paghambal sa nilamid nga wala siya chutagoy. Chutagoy, mamahaw tabla sa tiyanggi ngayon ako. Bisan soft drink na lang. Wala ta kwarta. Ipliti na lang ni sa tricycad. Masoft drinks ka pa. O tadali, magpadayong kita sa paglakat. Mainom lang ta cold nga tubig karon pag-abot ta sa balay. Wala man ka to, rep. Ray, kagabi bala, nagtanaw ako sa binibining Pilipinas sa TV. Bausos, pwerte ka taom sa mga kontestant mo. Ay, sang una, may amiga man ako nga nag-intra sa beauty contest. Uy, matuod ka, Ray? Ay, oo, Caroline. Ang contest kay patako-dako kag panami-nami bingka. Wala, may amo na uray, ha? Ay, oo. Dini na. Sa amon ang contestant, Luzon, Visayas, Mindanao. Primero nga ginlawag si Miss Luzon. Pwerte kadako mo. Sang Miss Luzon? Sang bingka. Pag-abot niya sa tunga, dayon niya libot-libot. Kag pagkatapos, ginsulod niya ang karaoke. Ginsunod ang karaoke sa diin, Ray. Sa iya, bingka. Baw araw-araw. Karaoke? Nakasulod sa iya bingka? On the record. Sus, puwerte ang palakpak sa mga tao mo. Ang madason nga kontestant, amo ang Miss Mindanao. Pag-abot niya sa stage, dayon niya bika. Sus, puwerte ka dako mo. Sang bingka? Sang component. Nagbika si Miss Mindanao. Kag nakasulod man ang component. Ang ikatlo nga ginlawag, amo si Miss Visayas. Oh, ato na na iya. Ay ti huo Kag paglawag sa iya dito sa stage, may dala siya nga piso. Piso lang? Ay, how man lang nga piso ang iya nga isulod mo. Sa alkansya? Sa bingka. Ti, ano natabo? Di, ginbo siya sa mga tao Nagsiling sila nga, boo! Kag pag-abot niya sa stage, dayon niya bika, kag ginsulod ang piso. Uy,
Ala! O titi! Anong natabo sa piso? Ay, nagtukar eh. Ay, ato nagali nga daan sa sulod ang jukebox. Daog gid ang ilunggo eh. Amo na nga siya ang nakurunahan. Utan ka mo da! Kalubay! Kapayas! Kabatis! Marguso! Bulongsa! Mga sipunon! Ay, Alvina! Unaon ko lang si Tagoy ha? Kay ginpa-reserve din nga daan ang utan ko! Nag-istoryahanay kami nga daan ni Tagoy. Nga kon magsinggit ako sang utanon, buot silingon, mapreparar na siya. Ang buot silingon, mag-uba na siya sang iya puruntong. Para nga, pag-abot ko, makwan kami dayon, sugilanon. Ay! Kapayas ka mo da! Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! Silver Swan Sukang Puti. Sarap asim. Bili na! ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magaganda
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok Paradyo Bombo!
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakatigayon nga makapasulod si Jero sang cellphone para kay Natan. Paagi sa paglubong niya sini sang cellphone sa suman. Kag sang didto na, nagpangita sang paagi si Natan agud nga makilala kung sino ang mapatay sa iya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Pakloy, kilala ko na siya. Dito na sa silda numero 20. Dito bala malapit sa kusina. Anong itsura niya sinamig, Manuel? Medyo mataas ina siya, pareho sa imo kataas. Pangkiwi ang iya ilong. Wala kuno ina makayos ang doktor kay wala na sila sang inugbayad. Mapos mo na sa makilala basta kiwi ang ilong. Tingala ko man nga gintawag siya kay Pakloy kay. Salamat gin Meg ha. Nga Meg, may sala siya sa imo? Wala man. Pero nakabati ako nga tama na ako sa iya katunto mo. Amo lang nga gusto ko siya makilala. Basibla kung suyaan niya ako haw. Ate kung sa bagay, mayugin ang nagahalong kaya. Ako mabantay malapit sa CR. Malapit lang ini sa kusina. Bantayan ko siya. Ibasi kung magsulod siya sa CR. Mahapos lang ang akong pagpatay sa iya. Tungod may dala ako diri nga pinataliwis nga salsalon. Amoy lang akong ipatay sa iya. Sina ang nagapakad to. Si Pakloy. Makilala ko gid nga si Pakloy siya tungod tiko ang iya ilong. Ari na siya. Nagsulod sa CR. Kuno abi manghilamos ako sa lababo.
Ara siya. Nagtindog man siya sa madasong nga lababo. Manghilamos siya. Hindi na siya makakita sa madasong nga matabo. Kaya nagapiyong siya samtang nagapanghilamos. Karon bunon ko siya. Ay na! Pare pagit! Natumba siya. Oh, ang iya kamot nagauyat pa sa lababo. Ara, nakabuhi siya. Kag nagahayang. May gripo na siya sa kilid. Kag nagaagay ng dugo. Karon, mahalin ako dire. Mabalik ako sa akong silda. Wala na ako sang dapat nga kahadlukan dire. Masami ang yung mo sa adlaw nga ini Inspirado ka giday. Oh, nga nakasiling ka man sina. Nakahibalo ako nga masami lang kamo naghambalanay sang pinakagwapo nga priso diri. Sinatan? Sino pa, abi? Ay sus mag-abyan lang kami sina iya. Hindi mo ako pagbasulon ha. Kung ipatawag ka sang warden. Kay kamo masaming makita nga naghambalanay nga duha. Bawal ang magrelasyon sa priso kag ang gwardya. Nasilingan nga mag-abyan ng gani kami nga duha. Okay. Pero halong lang Halong lang. May isugid gili ako sa imo, Shirley. Ano inanatan? Nagdamgo ako nga may kasal nga natabo kagabi. Ha? May kasal nga natabo? Kag sinong gin kasal? Wala man ako makahibalo. Isugid ko na lang sa imo kung sinong gin kasal. Ikaw kag ako. Ano? Ikaw kag ako? Kag sa ano natabo, ina? Sa akong damgo. Ikaw bala, Natan? Ako lang gid permeng ginalahugan mo. Apang amoy na matuod. Ginkasal kita, Shirley. Baliskad ang damgo mo, Natan. Pero may haraman nga nagamatuod ay. Pagputi siguro sang uwak Kung nagapati ako nga matuod na. Kung makagwa ako dire, mabalik ako agud kuhaon ka. Mapakasal kita sa gwa. Ano? Wala ka pa gani makapangaluyag sa akon. I love you, Shirley. Natan? I love you. Pag gusto ko nga magkaupod kita tubtob sa katapusan. Natan? Natigayon gid ni Natan ang iya plano agud nga mapatay si Pakloy. Samtang nakapahayag naman sang paghigugma si Natan kay Ma'am Shirley. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, Shirley. Amoy nang matuod. Ikaw pa lang ang unang babae nga ginhigugma ko sa nga musini. Kaghigugmaon ko tubtob sa katapusan sa nga akong kabuhi. Ang matuod. Sang una ko pa lang nga pagkakita si imo, Natan. Nakumbinser mo na ako. Kag hindi ka na madula sa akong kaisipan. Shirley? Matuod bala? Oo, Natan. I love you too, Natan. Oh, Shirley. Dako nga akong kalipay, Shirley. Makahulat ka bala sa akon sang 8 katuig. 8 katuig nga akong presyon May paagi nga mapadali ang imo pagwa diri, Natan. Kami nga mga prison guard, ginapangayuan sang report sang amon warden.
nga kung sino ang mga preso nga mabuot kag nagasunod sa tanan nga pagsulundan diri sa presuhan. Kag ang amon nga paghatag sang rating nga maayo, isa ina kabasihan nga makahatag sang parol sa isa ka preso. Matuod, Shirley? Oo, Natan. Tinguhaon ko nga mabuligan ka sa butang nga ina. Kag makasalig ka. Mangin madali ang imo pagwa diri sa presuhan. Shirley, kabay pa nga matuod din ha. Kung makagwa ako, mapakasal kita dayon. Agod nga matuman ang aton matuod nga ginadam ko. Basta, magpakabuot ka diri ha. Hindi ka magpasaway. Agod nga wala ka sang record nga malain diri. Oo, Shirley. Oo. Nakita ko daw mayuhay gid ka mo ni Ma'am Shirley. Oo, Manuel. Kagabi mo, girlfriend ko na siya. Oh, ano? Baw, hamak mo ina Nasiod mo siya. Nasiod mo gid ang pinakamatahom nga prison guard diri ba? Kagabi mo, Mig Manuel. May plano kami. Nga kung makagwa ako diri sa presuhan, mapakasal kami nga duha. Ay, abaw. Kasadya galis ang inyo plano, Meg. Kabay pa nga matuman, ina. Kabay pa. Kagbagay makamong nga duwa ni Ma'am Shirley. Ay, ako gali, Meg. Sugid ko si mo. Ano ba, ina? Nasapuan ang bangkay ni Pakloy sa sulod sang basurahan. Ano? Oo, Meg. Nasapuan siya sa basurahan. Kag may agi sa pagbuno ang yalawas. Matalom nga bagay ang gingamit sa pagbuno sa iya. Apang wala sa makasugid kung sino nagpatay sa iya. Amo gali? Sino ay ang nagpatay sa iya, ha? Kay balo ka naman sa mga priso, dre. Kung mapatay, ginadala na lang nila sa funeral parlor. Kag kung wala sa may makuha nga parente, ginapalubong na lang ina. Kag nadumduman ko. Daw siya man natong ginsiling mo nga naghandom nga magpatay si mo. Gani mayon man gani nga napatay siya, no? Amo. Nakaluyan pa matuod ako. Wala sang may nakahibalo nga akong nagpatay kay Pakloy. Kagsang mapatay ko siya, ginguyod ko siya kagindasok sa basurahan. Karon, wala na sang katalagman ang akong kabuhi diri sa sulod sang presuhan. Kag hindi na ako mahadlok nga may mapatay pa sa akon. Bay, Raquel? Anong natabo? Nay, nagpanawag si Nathan. Ari ho, sabta siya. Bay, si Nathan? Pero ato siya sa prisuan ah. Sige lang pala, Nay. Sabta na. Ati, sige. Ambiin na anak. Hello? Nathan? Ikaw bala ini? Oo, Nay. Bay. Ako ini. Ay, abaw, Diyos ko. Ikaw gid matuod, anak. Uti, anong natabo? Nga nakapanawag ka? Makagwa ka na bala? Wala pa, Nay. Ari pa ako sa sulod ng presuhan. Ano? Kun amo, saan ka makapanawag, anak? Nagpanghulam lang ako sa cellphone. Kamusta ka mo, dira? Maayo kami diri, anak.
Kag ginapangamuyo gid namon nga makagwa ka na kuntani. Nagapakabuot ako diri nay. Para nga madaling akong pagwa diri. Ati huo anak. Hayabaw salamat. Kay nahambal ko man ikaw. Nadumduman ko si Raquel. Gani nga nagpanawag ako. Oo anak. Kay ti, siya man lang ang may cellphone diri mo. Kag hindi man ako'y sinaya makahibalo magamit. Sige na nay. Kamusta na lang na kitatay Gusto na lang ni anay Bye. Bye-bye anak. O ti, ano kuno nay? Kung magpanawag siya kuno, sa imo lang siya manawag. Kay ti, ikaw man lang may cellphone diri mo. Ati, oo Mayo man gani. Kay nakadumdum siya nga magpanawag sa aton. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton natuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sa 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry.
Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugham. Apang ko magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary. Tawgalan ninyo ako sa ngalan Remy, taga Palawan. Kung subong sini nga summer vacation, hindi ko malikawan nga hindi magbatyag sang kasubo. Bangod ang summer, may kaangot sang isa ka masakit nga trahedya sa akon kabuhi. Graduating ako sadto sa kurso nga education. Kag may nobyo ako nga tawgon ko lang kay Tommy. Ang iya ginikanan, may isa ka catering services sa amon lugar. Graduating pa lang kami ni Tommy, apang madamo na kami sang handom sa kabuhi. Apang subong, nagapati ako nga hindi mo mapatod kun bala, mahatagan sang katumanan ang imo mga handom. Bangod ang kabuhi naton, hulam lang. Amo inang natabo sa amo ni Tommy. Agod mahangpa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Kung makagraduate na ako, nagpangako si Papa nga hatagan niya ako sang kapital sa negosyo. Manegosyo ka gali iya? Oo. Kag nagpangako man ako nga hindi ka na lang magtrabaho bilang maestra. Mangin sekretarya ko na lang ikaw. Ano? Nga ahaw. Ano gid ba lang imo negosyo nga nagakinahanglan ka sang sekretarya? Simple lang. Mapatindog ako sa nga akong catering service. Kag ikaw nga akong buhaton nga sekretary. Ako mabantay sa imo. Sa sina, hindi ka madula sa panulok ko. Basta, dako ang sweldo. Natural. Ikaw na gid na. Pero promise, amoy nang gusto ko nga matabo, Remy. Basta ikaw Ikaw nga daan ang akon master. May ibalita gali ako sa imo, sweetheart. Ano ina? Ginapakadto kami ni Lula sa Manila. Kami tanan. Bangod ika si tinta niya nga pagsukat. Wow! Ika si tenta na? Oo. Kagusto niya nga ato kami dito tanan. Gani madula ako diri sa sulod sang 2 ka semana. Okay lang Basta, tawagan mo ako permi ha. Natural. Tawagan ko ikaw sa udto. Kag tawagan ko man ikaw sa hapon. Para bilang nga do pareho lang nga wala ako makahalin sa ato now. Ote, saan ka mabalik? Sa katapusan sang bulan. Ano? Sa katapusan sang bulan? Ay, basi maabtan mo na ako nga patay sa kahidlaw sa imo. Gagers yo. Uy, hindi ka magambal sina bisan sa lahog lang.
Pero, Tommy, Hmm? ano abi ko matabuin na matuod? Mapatay ako sa kasubo kay hindi ko ikaw makita. Well, mapatay man ako sa kalisod. Kung amo sina, hindi na ako magpangasubo samtang wala ka. Kalog kagid bala mo. Ba, ang cell ko. Si Tommy. Hello? Hello, sweetheart. Ari na kami diri sa Pasig. Sa balay sa akong lula. Ote, kamusta sila? Maayo man. Ginambalan ako ni Lula nga kung tani. Gindala ko na lang ikaw. Para nga makita niyang yamangin apo. Say thank you for me, sweetheart. Nahimo ko na ina. Siling ko kung makita ka sang mga himata ko. Maluyagan ka ginila. Kaya palanggaon ka nila sobra pa sang sakon. Abi mo, ginapabugal ko ikaw sa ila. Oh, sweetheart, thank you gida. Ikaw man, magalong ka para sa akon. Of course. Sige. Bye, love. Bye. Hello, love? Love, nakaibalo ka bala kung anong ginabuhat ko diri subong? Ano? Naghahanda ako sa pagsugat sa nga akong tito nga maabot halin sa Canada. Bangod matin man siya sa parte ni Lolo kag Lula. Ay, amo gali? Oo. Ang iban ko nga mga cousin, naghahanda sang mga pagkaon. Masadya diri karon. May banda nga ginkuha si Papa. Wow! Ing grande gid gali ang birthday ni Lola mo? Oo, love. Kay siling ni Lola, basi bala kung amo na lang ining katapusan niya nga paghiwat sang birthday aw. Kagamo na lang katapusan nga pagkakita nila sa amon. Sinong makapakot ha? Basi makalabot pa siya sang 100 years, no? Kabay pa nga nagdilang anghel ka, sweetheart. Ay, gali. Damguhon mo ako sa pagtulog mo, ha? Amoy nang ginabuhat ko kada gabi. Ginadamgo ko ikaw. Kasweet sang akong dream para sa imo. Among gali. Sige ha. Tawagan ko naman ikaw liwat karon. Oo. Sige. Bye. Bye. Masami nga nagapanawag sa akon si Tommy. Kag ginasugid niya sa akon ang tanan niya nga ginabuhat. Daw pareho lang nga ari siya sa akon tupad. Gani wala ako nagabatyag sang kahidlaw nga natula siya sang pila ka adlaw sa akon. Sa pagpadayon ko pagi. Kas, hindi ka lang mo panaog diri sa balay buwas, ha? Ha? Nga man liyo, ha? Nagadumta na yung duha ka mga faction sa mga gang diri sa amon. Kabasib na kumasaypan ka. Hindi ka nga daan nila kilala. Gani diri ka na ani sa balay, ha? Wala gid man ako nagalagaw, ha? Madamos ang buluhaton nga ihanda sa kasadyahan ni Lula, eh. Oo man gani. Nagahatag lang ko si imo sa paandam. Para ba makaibalo ka sa matabuhaw? Oo, gas, mayo gid man matuod nga makahanda kita. May linupok ako na batian. Kasi kung nagabtanay ng duha ka nagaribalay ng mga guban, sirahan ko na lang bintana. Aring bintana, sirahan ko na lang ini. Tommy! Nang Remy, Nang, may text message ka sa cellphone mo.
Kag nagalin ini sa utod ni nung Tommy. Kinbasa ko na. Ote, anong siling ni Tommy? Ari na ngo. Siling sa text. Remy, Tommy is gone. Ano? Ano nga is gone? Bebe? Bako lang ini masenda. 9:30 p.m. Hindi. Wala ko maluyagan ang lahog nga ini. Subunggid, tawagan ko si Maya. Siyang nag-send sini. Ang number. Ari, i-dial ko. Ara, nagring na. Hello? Danica? Anong text nga ini? Ano ini? Nag-joke ka bala? Di na si Tommy. Danica? Saan bala ka kay Tommy? Patay na siya. Naigo siya sa stray bullet. Sa corazon siya naigo. Dead on the spot siya, Remy. Hindi! Hindi matao din ha! Hindi! Hindi! Nagagisi-gisi siya sa salong ng Remy! Nang! Oh, Diyos ko! Tabang! Tabang ka mo! Si Danica. Siyang nagapanawag. Hello? Hello? Remy? 3 ka adlaw lang nga ihaya diri sa Manila si Tommy. Dalon siya namon diri sa Palawan. Kag diri na siya ilubong. Oh, Remy? Danica! Danica! Nang Remy, nakaabot na ang bangkay ni Nong Tommy. Hindi ka bala magtanaw sa iya? Nanit, hindi ko makaya nga magtanaw sa iya. Saan na matabo? Basta magalin siya. Puno siya sang kabuhi. Kag masadya kami nga naghambalanay nga duha. Pati sa amon palabuton. Plano namon nga atagan kasing hinablos nga duha ka bilog. One girl, one boy. May dream house na kami. Kagtag sa nga mag-abot ang amon anniversary. Imbitado ka mo tanan. Masadyang tanan. Pero subong. Kalinong. Nga wala sang tawo. Diin na sila. Nang Remy? Anong natabo? Gusto na inaay. Natlok ako magtulog sa imo kung mag-abo kasi na. What happened? Tell me! Tell me! Ay, si Manang Remy balaw. Tell me! Manang Remy! Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap.
pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Sang primero, hindi ko makaya nga magtanaw sang bangkay ni Tommy sa lungon. Pamatyag ko, nagabulag ang akon lawas, samtang ginatanaw kong akon kaugalingon nga nagahibi, kag nagahako sa lungon ni Tommy. Sa Palawan ginlubong si Tommy, kag nagpadayon ako sa pagpangabuhi nga wala siya. Ginpatanaw ako sang akon ginikanan sa psychiatrist. Bangod na tulaan ako sang gana nga mabuhi, nga kulang bangod wala na si Tommy. Naguntat ako sa akon pagtuon. Isa ka tuig ang nagligad, naka-recover ako. Nagduaw ako sa lulob nga ni Tommy. Labi na kong subong sini nga bakasyones. Nagpromise siya sa akon nga ihinguyang niya ang nabilin nga inadlaw sang summer para sa akon. Apang subong, ako na lang nagakadto sa iya lulubngan. Asa diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Remy. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!